Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:12. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:14. Sa liwat, mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental. Ato nga matag palamati sa tabok sa katagatan ng isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sang Masbate. Sa kutob malabutan sa aton broadcast karon nga hapon, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, petsa 25. Hoy, 91 dias na nga nabilin, Pasko na. Pag may nabilin pa kita nga bali 98 dias. Goodbye 2020, welcome 2021. Manayanayang lakas subong sa aton nga panahon, may mga porsyon sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga may mga galom nga masiplatan kag makita. Pero halin kay na sang aga hasta subong nga hapon. Wala gid mag-ulan. Kabay pa nga magapadayon ini ang mangin maayo kag paborable nga tiyempo kag panahon sa Biyernes naton sini nga pagpangalagad. Opdan kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control, sa technical side si Broadcast Engineer Elmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert Sir El Ray Dutilios.
Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinandan ang inyo semi alagad, talos lang temporaryo. Tagsa ka Biyernes. Sa kala ni Loverboy Action Marlon Hinubaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin 44 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition Biyernes Presentation. Ano mga balita nga dapat nyo karon bantayan gikan sa atong siring nga mga patrol unit reporters? Balita sa Kapitolyo Provincial kon Biyernes, dalo nina ni Action Edo Naboso. Delivery services kag merchant goods ginadumilian nga makasulod sa Banwa sang Kanduni. Ang Sipalay City may bag-o naman anom ka mga COVID-19 na victims. Sa piyakabahin sa New Government Center tagsa ka Biyernes, ang balita dalo ni Action Art ay hupon. Sobra isa kagatos. Kabakulod noon nag-apply bilang contact tracer. Hoy, mayo ni. That's good. At least bisan paano mahapos kag madali ang subaybay kag sunod sining mga nakahalubelo sang nangin positibo sa COVID-19. Sa Bacolod City Police Office, oy, kinabloso, nagbuno sa tiyo, patay ang tiyo. Matapos nga ginbuno kag napatay ang tiyo, ang hinablos ka nagbuno, naghikog man binuno yaman, ang iya silikaw galingon. Ara karon confined sa Meal Surgical Ward, San Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Tabo ini kay na sang agad dira sa may purok pagidait sa Barangay Tangob. Maging kakibot kini sang mga residente malapit dira sa lugar sa diin natabo ang insidente. Ang pagbuno sa hinablos saya ko galingon nga tiyo nga nagresulta gid sa kamatayon. Ang mga balita sa nasyonal dalagko mga senador ginakabig nga unconstitutional ang ginaduso nga pagpaisol sang 2022 na eleksyon. Ay purya sulay purya gaba purya usog purya hiwit. Patagani makatapos sa problema sa COVID-19. Eleksyon naman ang ginahambalan ay sus. Pamangkot gani sang mga mamalidha naton sa DepEd may sufisyente ta may ara kita bastante nga mga manunodlo nga mag-upod sa election 2022. Siling ni DepEd Secretary Briones niya sarang nadamo ta mga teachers nga voluntaryo nga mag-serbisyo sa tion sang eleksyon. Ambal mo lang na iya. Ang FDA nakakonfiskar sang peke ng mga Chinese medicine. Oy, halo ka mo sa mga peke ng mga Chinese medicine sa mga kapsula. Sapiya kamayin ang small-scale face-to-face classes ang ginadusuman sa mga lugar nga wala record sang COVID-19 transmission. So, iya ini nga ginaduso ni Vice President Leni Robredo. Sa piyakabahin, DFA ginalantaw ang posibilidad nga sa Abril 2021 pa maprobahan ang natawag nga commercial use sang COVID-19 vaccine. Ay, porting layo apa, oy. Disyembre. Why get? 2021, Abril pa. Ay, porting pakalawig ni. Nalingwa nato ni man. Oy, halong ka mo sa mga kondom ha. Kaya may nagalagaw subong nga mga kondom nga peke.
kag gina-recycle, kag gina-repack ng mga kondom. Sila El Rey, kayo gagamit kondom yan, no? Medyo aware ka mo sa mga nagagamit kondom, ha? Aware gid, beware sa mga feke, na mga kondom na ginahugasan lang, gina-recycle, ginabulad, kag gina-repack. Siling ano sa aton nga mga mangin alamon sa medisina, siling nila tika delikado na. Ang mga bakterya hindi na dala madala sa hugas-hugas kahabon lang, kag bulad-bulad. Ang mikrobyo tama ka sensitibo. Pag ang nagamit sang kondom nga gingamit mo may kasilin mo bag-o. Gali mo ya may AIDS pa ay tanah malatnan kay imo ya. Oy halong gid kamo sa muna nga mga pagbakal kondom kinala babakal ka kondom sigurado. Mga kondom pagka Action El Rey nga may flavor sir no? May strawberry, may apple, ano pa? May mga kwani, may mga flavoring ni ang mga kondom subong. Sa mga nagagamit kondom siguro halan nyo gida nga hindi recycle, pag wala gin repack ang ginbakal nyo ang kondom. Kinanglan silyado gid. Kinanglan may ara nang akuan mo sa mga patimaan hindi piki gurobla. Sa mga ano na to na ICC, ano na Blang daw nagalain-lain ang kolor ya bla. Dosilyo nan. Pagbakal ka sa butika, malon mo, muday mo ni ka kondom. Balik ka kung ikaw nga lalaki, Action El Rey, magbakal doon, nahuya ka man magsiling, no? Tama man ba si piki ng imo kondom? Ay, sabton ko sa nagabaligya, bla ka. Hindi gusto mo sa tilawan. Ay, ate, nga pangabuhi. Ano nga sahi nga pagtilaw? Singutan o kon ano nga sistema? Ay, oo. Kabudlay man nga sitwasyon, no? Amo ni mga bulo balita ka dapat natin bantayan. Kung hindi man nga kakulang sa Action Report afternoon edition, Biyernes sa presentation sigurado matatapan ginana sa programa masunod. Ang commentary program sa Action Radio, ang Action Firing Line with Action Brian Morden. Action Radio Philippines na alas 5:23 na. Ano ang mga sitwasyon sa buong kadalagan sa Bacolod? Sa Biyernes? Pula mo sumuslakyan, no? I-check tayo sa Action John Diaz sa saling Biyernes nga observation report. Ay, happy birthday gali kay News Director, ha? Production Chief Action Rex Peregrino Cantong. Nagahiwat sa iya ika-24 katuig nga birthday, no? Action Rex Peregrino Cantong. Kadlaw si Sil El Rey, doon may halang pun sa kadlaw ni Sil El Rey. May bili pa to sa Rosagwa. Initon na lang to karon, ha? Pagkaon mo nga baha manang pagkaon sa birthday ni News Director Action Rex Cantong ba? Si SB member Henry Boy Gregaso, kag si Mrs. siya, kabataan niya, ga-monitor sa mga nga programa. Salamat kita kay SB member Henry Boy Gregas, my good friend. Why kita na SB? Ano si John Diaz, noy? Check na si Action John Diaz sa patrol. Observation report. John, may hapon. Sabi ko, ano sa... Para sa subong ni Papa nga, galibot-libot sa daranon sa Bacolod. Action John, may hapon. May hapon? Wala kita da? Wala kita da? Action na rin? Wala kita da? May pa. Wala kita da? Action Rex Cantong! May bilin pa. May bilin pa? Initon na ni Karonoa. Initon na ni Karon. Ang balas Papa natapos karon niya lagaw-lagaw, hingagaw sa saka. Di kayo para nga magkalalaon tidungan. Was-wasan ta na karon ah. Was-was ni Karon kuno. May mais ni Karon nariyata ni Karon ko lang alang gid. Ay, alang. Oh. Kung meron pa sobra, bilin. Bilin na sobra. Tiara gid, bilin kita sobra. Ate Action Rex, wala kita da? Ari gani naging bilin niya na. Anong bilin na sa? Oo.
ginpa-blow na ito sa gila dahil sa kanto. Alam mo, gwada na kay birthday mo subong, no? Gani. Kaya para malipayon kita tanan, kaya wala problema. Amo na itong tirada. Oo, no? Happy birthday! Ano pang may, no? My darling! May mga nagsalat may nga pon sa tuturan nga makaakson kasako sa surat sa Basi pagbalik nyo bala karon dyan, kundi man yapon ta. Oo. Pagbalik nyo bala karon ni action, papang bala karon, nahapit ka po to sa panukoy, makakapunto sa sandiya, kada pula-pula to. Okay, ara na yun Palupang yan, STD Cross babaw, tapos panyapon, no? Okay, action direct. Ara na yun. Basta ara si manager. Chance kay manager. Ari di sa. Good. Ara na yun. Good. Chance kay manager, ha? Pilihan daw pula-pula, bla. Okay, action direct. No problem. Basi kursunada man is emang bakal para sa for the house ni Mayo man. Ati, bisa ni mo niya lima kabilog. Ang bali ang ano ko, no? Ang balaga siya nga, baka sa sandiya nga pula-pula, kaya daw namit kaon sandiya, buwas eh. O gani, kaya dumainit-init ang panahon, kunog to namin, kaya pabulubog na, no? Gani. Actually, karon nga po na pato, kami sagin sa nganim sa Eres ng dalan na Burgos, Lacson, siya nga po, light na mo rin ang traffic situation. Pero ang patrol, antes pa man kami magbalik, kag maglambiyon sa plaza publika, siya nga po, nakarabay kami dara sa may Burgos Circumference Road. Bangod sa kadamuon sa masalakyan, nga naglambiyong sa dalanon, moderate to heavy to heavy, ang traffic situation, may mga cases, actually, nakabukat ang traffic, kay ang mobile, ano ni ba nga checkpoint, na ginapatigal sa kapulisan, hindi siya nga stagger, o hindi siya nga sa isa lang kalugar. Bali, ang ilang inaubra, once ganun maglambiyong kung maglibot ng Bacolod City Mobile Force Company, kundi in nga area, kita nilang nga kadamo sa salakyan, sila rin magtiner, agad i-check nila kung sigurado, bala nga nagagawa sa mga dalanon, ang mga motorista nga may mga home quarantine pass, o kung may mga essential workers o mga frontliners, kay luyag din nila sila rin nga na-limit ang mga salakyan. That is why sila nga po, kung makitaan sa aton nga mga motorista, labi na sa aton mga ka-action sa video, gaton post sa Facebook page sa Radyo Bacolod. Inang sitwasyon dira sa may Burgos Circumference Road, tugay na bangod nga wala labot sa intersection point kag sa traffic light nga nagagana nga ba nakatag sistema kung dalagan sa traffic ang pagambalan. May ara pag-interaction ng mga kapulisan sa Bacolod City Police Office, particularmente na sa Bacolod City Mobile Force Company nga naka-on standby kag naka-check sa mga dokumento o mga ID sa mga naglabay ng mga motorista. Hindi according sa itong mga otoridad, ang make sure nila, no, na authorized gaya ang nagagawa o kung nagabiyahe sa dalanon aksyoner. Ang mga nakita ko sa mga video, may mga damo pa sa gali, no? Damo, gate pasero, sa may plaza publika mo ni oras. Okay. Usually, hindi na yung nagitar, basta ka rin magpatak na alas 4 sa hapon, tubtob na magabi, damo ginapasero kay kalabanan, amo ni mga pinauli lang, mga trabahan, tigigan sila tagsaman ka mga trabaho, tidragi na mapinunsok sa publikasyon. Ang pinakamaayon dira, especially diri sa mga point of origin nga padulong Barangay Granada, Barangay Hantumanan, kaga Barangay Pilisa, sa mga Estepania Action Direct, ang sistema sa pilahay plastado. Compared mo dito sa may area sa San Juan, sa Tubang Sunday Center, bangod siyang bulyada kung volume sa mga pasahero, di kung kaysa hindi man matatapan, kay katingob-tingob, like area sa Sumaga, area sa Punta Taytay, Tangob, Panukoy, Kalabanan, dragi na sila nagatinere sa may area sa San Juan. Ang Banaco, the same man ang sitwasyon, o galing lang kahit ang sistema kung pagpilahay sa salakya, ang pila, abis sa mga pasero, plastado, aksyon na ere. Kamuda sitwasyon nabi sa may plaza publika kung sa may pradahan sa mga dipasayang at jeepney nga nagatanyag sa libre sakay para sa mga essential kag frontliners aksyon ere. Pero according to kay Police Captain Novelito Mariano, ang tagpamuno sa Highway Patrol Group sa Negros Occidental Action Ere, ang ila ginaubra sige gyapon ilalambiyong sa mga dalanon. Ila kinasikyar whether bilang kompleto sa mga requirements o kapapeles ang mga salakyan action ere. Ang panumdum lang nila sa mga otoridad, especially sa mga nagmaneho sa salakyan, dapat nakarehistro gina sa salakyan. Ila lamang ginapanugutan nga kung nag-expired ami ang imo rehistro o kung imo lisensya sa bulan sa Hunyo, Hulyo, Agosto, actually, kuno panugutan pa nila. Pero once before that one or after abi sa mo sini nga mabinulan, kag gabiyahe kag Japon, expired na imo license, ina ang mga kabig na violation action ereka. According to kay Mariano, bisan pa
nga ligwang dalanon like diri sa area sang Lacson at ubang sang El Fisher diri lapit sa may 18th Lacson Street Actioneric. Mayara pa sa mga salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan nga according sa iya ini makabig na nga obstruction Actioneric kung sa diente may mga penalty nga igapatong ang mga otoridad diri. Iya panumdom sa mga salakyan nga sundon lang ang protocol kagalayi sa dalanon agud nga hindi magahan sa penalidad kay hindi magtuga sa mabubugat nga dalagan sang trapiko. Yari si Police Captain Roberto Mariano. Sa yung mga sasakyan na mga detect natin sa highway, karamihan po kasi sa ibang mga sasakyan is yung ito po yung mga accessories po nila kulang. And lalo na sir yung mga illegal accessories, yung po mga LED, yung po mga defective, yung mga tail lights nila, stoplight, yung po mga signal lights, dati po yan sa pagbibiyahe natin, lalo na sa gabi. Oo. And nire-remind po din po natin sila yung po mga nahuhuli natin doon sa mga illegal parking and obstruction. Kasama na rin po yan, sir. And kasama na rin din, sir, yung mga sasakyan na walang mga rehistro and mga walang mga lisensya. Oo. Ang rehistro natin, sir, ang pinapayagan lang ng NTO ngayon is yung na-expire ng June, July, August. Yan po natin ng consideration yan. Dahil po pandemic tayo ngayon and hindi po agad makapag-rehistro sa LTO. Pero po yung mga sasakyan na nag-expire na ng March, April, May, expire na po yan. So dapat noto po nila na asikaso yung rehistro niyan. So ang binibigyan na po natin ng consideration ngayon is yung pong nag-expire na June, July, August. Okay. Yes, sir. Marami pa rin po mga sasakyan and yung nga po yung nire-remind natin na maging disiplinadong driver po tayo. So, huwag po tayo nag-aapura sa kalsada and yung po mga nakamoto, kumpletuhin po lahat ng mga dokumento and lagi po magsuot ng helmet. Actually, kami ng panumdom ni Negros Occidental Highway Patrol Group Head Police Captain Robilito Mariano sa tanan nga motorista nga nagabiyahe sa dalanon agud nga malikawan ang aksidente, malikawan nga madakpan sa mga otoridad nga nagapatigayon sa operasyon kagay diri sa Lacson sini nga po pero diri ang operation nga napatigayon ang mobile patrol o kon Bacolod City Mobile Force Company isa ka mobile checkpoint actioneric nga ginakandak nila sa dalanon ini bilang kabahin sa strategic plan sa Bacolod City Police Office agud ma-maintain no nga kag masigurado kinila ta kunyagwa kasi mga balay may ara kagid sa nagakaigo nga dokumento actioneric. Manaya na yung panahon sa palibot sang syudad, wala man nagatipon ang galom sa kalangitan, hopefully hindi magulan, subong hapon tubtob man sa kagabi. So far mo na, pinakaroon sitwasyon kung dalagan sa trapiko gagang sitwasyon sa palibot sang syudad, ang aton pagabalaan mga ka-aksyon. Ini dalagan sa trapiko ang bugo sa gyapon ginadurong sa inyo. So sa patrol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Action John Diaz sa Thoy Habit Live Report sa Patrol 2. Sitwasyon sa Metro Bacolod interview sa kay Police Captain Robilio Mariano ang Highway Patrol Provincial Chief. Ano mga panugyan ni Captain Mariano sa tumatag palamating sundo lang yapon ang traffic rules and regulation apisan nga may ara kita ginatawag nga pandemic. Ang ilan dira nga ginahinga mo nga way ta man ginapangayo kung aksidente at least may depensa ka sa lawas mo, especially kung nagamotor ka sukso kagid sang helmet. Ayaw gid mag complacent o mangin kalpante sobra nga salig kay dira kagid ma tamaan. Dekata na karon si John kung may time pakita sa ato sa palagad sa inatipon nga mga report sa palibot-libot sa aton police station sa Uno Tubtub Jess Pulo ka ba police station diri sa Metro Bacolod.
Aksyon Radio Philippines na time alas 5:35. When we come back, report ni Aksyon Eden Amoso, nag-report na Aksyon Art Tayupon. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga gala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na niya'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Mga kaaksyon, madamos ang nag-claim-line na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang balita, Action Reports, Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato siring papalaga. This time, i-check na mga report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters. Unahon ta report live gikan sa Kapitolyo Provincial. Kung Biyernes, ginadala ina ni aksyonan din na Boso delivery services kag mga merchant goods. Uy, ginadilian na nga makasulod sa banwasang kanduni. Sabi kong mga delivery services ni mga goods niya, sabi ko okay ni. Hindi iya pagpanugtan sa gobyerno lokal sang kuano sa banwasang kanduni. Ito lang mayor sa kanduni gani si Lota Borromeo. Yan ang report kag detalye sa mga balita. Aksyon na din na Boso. Line number 3, aksyon na din may hapon, please kamin. Aksyon na Eric, wala na ginapanugutan nga makasulod sa banwasang kanduni ang mga delivery services kaangay sa Shopee, Lazada, kag iban pa, subong man ang mga merchant of goods. Inibate sa Executive Order number 45, nga gin-issue naman ni Kanduni Mayor si Cero Borromeo, agad mapaganhagan ang transmission sang COVID-19. Base sa Executive Order, effective September 24, kung kahapon nga adlaw, ang paghatag sa mga produkto nga gin-order ang tugtog na lamang sa border check-up points ang mga banwa, kag didto kuhaon sang natungdan. Sa EO, ginpatag ni Borromeo nga bangod sa panayon nga pagdamo sang kaso sa so naging pagkamaayo nga limitahan ang makasulod sa ila sini nga banwa. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Siya Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon Eden Aboso report gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa luwantang ato si Palamatina this time report naman ni Aksyon na Artay Hopon. Nagadala kon Biyernes ang New Government Center. Masobra isa kagatos kabakalunon nag-apply bilang contact tracers. Anong mga benepisyo nga sara nila makuha sa pagka-contact tracer nila diri sa siyudad sa Bacolod? Ari ang kabugusan nga detalye sang report. Action Art ay hupon. Line number 3 sa report. Action Art may hapon, please karin. Mayroon na po Action Eric. Yes. Sa Perty Boy. Daw... Ipot ko sa mga balita mo kinaparte kundom ba? Oo, nga o.
Kaya may nalumduman ko siya may dapat na nagkalkundom, masisilgo mo itong gibakali, pasikulat ko ng kwantuhaw, in-recycle. May data mo mga 70 years old na. Oo. Kung di medyo bungol-bungol na siya. Nagbakal salong tada. Ay, gali. Oo, nasun ginautik ka lang lang. Anong balya? Kabaligya. Uya, siya guro mo. Oo. Kulang ka na bakal ka pa yan. Pagkambali sa tindira, sila niya bakal kung kundum, kininaya nila. Siling siyang nagabaligya, pinala ko barato. Siling siyang nagabaligya niya, tag-size. Oo. Amatian guro siyang pupuring at tigulang, ano yung size? Oo. Nagambali siya dahil medium. Akigan. Akigan. Nagambal ko si mo, why niya size sa kundum, nagambal ko si mo, tag-size. Why nagbakal ang tigulang, bro? Oh, lumabalik ang kondom yan na bigay, standard na ya. Tagtag ka ni, di ba napihan niya ko na mga size? Oo. Ang balansag mo niya, tag-size. Ah. Siling niya sa, ano kamantay, ay pugriman niya, medium. Siling niya ba, hindi, ang presyo sa kundom. Ano ko nang tinira, sila nga medium sarang imulipot. Kaya mo buro. Why nagbakalat ng ulang, naglakat. Ay, mas sila katigulang ati, lipot ni Day, lako man. Hindi, pag ko pag-ikap, siya. Ikaw gali pag-kwan, paglantaw. Kaya kapilo, gali. Amo ito ka doon nagdubli. Ay, birthday mo nagsibalita mo kung ito ba. Sa Bacolod City Hall, ako din nag-launch ang DILG nga nagkapangita sa contact tracer sa mga pulik sang away kontra sa COVID-19. Uy, damo aksoneri, kaya nag-apply di sa Bacolod City. Very good. Mga masubra isa ka na to. So, nga sa data ni DILG Director sa Bacolod niya si Maria Joy Marinetta Madayag. Kag ini nga mga record, o kung ini nga mga aplikante, nila sining record yung padala na, Okay. di kan diri sa opisina dito sa regional office. In fact, deliberate na dito sa regional office. So, sunod din kay Madayag, pwede siya kay Balo kung pila ang ma-pertenecer sa Bacolod, kung saan o bit maumpisa nila trabaho, pero ang iya pagpating most probably by October, maumpisa ng trabaho sining nga mga contact tracers. Kabay pa? Oo, kagag namin reactionary. I imagine kung ma-qualify kang sweldo mo salary grade 9 o kung 18,784 mo. Ang bulan? Ang bulan. Okay. Ito okay man nag-sweldo. Okay na na. O galing kasi hindi na sa permanent posisyon, kundi temporaryo lamang sa nga may kinanglano ng ilang services. Yes. So, bali contract nila, kontrata nila, kung may trabaho lang. Yes. So, kasi sa timpo lang siya ng pandemic. So, pero tamo galing nag-interesar kat nag-apply, kat sunod sa iya, kapabot siya ang matapos na yung deliberation. Okay. Kat para may balawan man kung pila ang intended o kung ibutang diri sa Bacolod City. Yaring confirmation sa DILG Director Officer sa Bacolod, si Maria Joy Marinetta Madayag. Oo, sobra 100. Nabalaan naman kung pilang sa Bacolod. Wala pa kay ginadeliberate pa subong sa regional office. Recommend na namon. Depende sa regional director. May pa man mabalaan, ma'am, no, kung saan umaumpisa ang ila trabaho? Wala pa. Mga October, guro. Ang mga aksonary ang parayag sa tagmamuro sa DILG diri sa Bacolod. Aling sa Bacolod City Hall nga may taman nga kondom. Aksonary tayo grupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat sa report ni Aksyon na Art ay hopon. Gikan sa New Government Center. May palagtik, may paaman mga report sa kondom. Ayo. Tumay nga balita, may nga development Kaya kadamo ko sa mga Bacolenyos na interesado nga mangin contact tracers. May ni kay 18,000 plus man ang ila sininga bulanan. Although kontraktual lang ini. Pero dako rin mabulig sa mga kauturan nato, especialmente kati subog pigado. Kaling kati amo na galing ka risgo lang sa ila sini trabaho, no? Pero anyway, ang mga health protocol dapat di man nila sundo na mo. Ang laban-laban ito yung mga encoding, update sa mga positive, negative, ang mga naguluwa, no? Ang mga pinaka-importante sa record sa City Health Office na ma-update ito kasi sa matutun lang, kulang manpower ang City Health Office na to.
Even gani sa papagwa sa mga resulta sang nagpositibo kag negatibo do ka atrasado man. Sige na tan-out naman ang sitwasyon nga underman ang City Health Office naton kung tao ang pagamalan. That's why hopefully ining mga nag-apply bilang serving nga contact tracers makabulig-bulig update sa aton data nga kinanglanon every now and then. Kaya mo na importante mo. Hindi tayo magbalita, permi lang sa nagdugang. Ang importante, may nagbuhin, may nag-ayo. Ang importante na nga ma-update na ito, ang ato matagparamati, especialmente sa mga barangay concern, kung sino pa dira ang nagapabilin nga positive sa COVID-19, pila pa kabilog. Amo na importante na kag ang aton nga mga city health officials maghatag man sa update sa aton nga mga barangay official nga si halimbawa si Juan de la Cruz ang muniyo positive para da i-monitoran nyo da si Juan de la Cruz nag-negative na ni siya ginatapos-tapos lang iya sila nga quarantine days sa muna bla ang importante ang data man mong mabalaan tabala ang dalagan kasi tutuod lang kung nga ang nagdako ni ang mga kaso sa COVID diri sa Bacolod, even sa probinsya, na tungod nga hindi na-update sang matuliid kag maidid sa atong nga mga city health officials ang ila records. Muna importante da, records. Para nga mag-gauge ta kung daw ano nakadamo ang nagsaka ang mga biktima sa COVID nga nagpositive, same man sa negative, kag same man sa mga naguluwa. Mo nagpinaka-importante da nga data nga kinahanglan mabalaan sang publiko. Ayos. So kabay pa ini mga contact tracers nga nag-apply hopefully maaprobahan ini sang region kag makatemprano pa by October hopefully maka-start na sila serbisyo sa aton pumuluyong Bacoleños. May hapon dira ka ginatamyaw lang si Lula kag si Lolo yaho. May hapon lang kuno. Alin kay John Cleven Duran. Idlawgid si Alison Acevedo magpatamyaw. May hapon dira kay Olive Prado Gargaritano. Nagatamyaw man si Sherilyn Oro Javier sa mga Bacoleños. Mayong hapon kuno. Tamyaw ko lang dira ang akon pamilya. Moyani Tiad family. Action Eric pogi gali sa imo sa FV no. Ay, buyag. Alin kay Julieta Benyas Mayune. May hapon dira kay Evelyn Nipomoseno. Dara sa lihis kay Merly Gonzaga. Happy listening. Mary Jane Mendoza. Maria Celia Pabon Jimenez. Salamat gid sa imo diri nga pagpamati. Siling ni Sherilyn Oro Javier, good evening, Action Eric, dapat tani ipabalo Manila kung ang ginapagwa nila taga-barangay nga nagpositive kag okay or wala pa para hindi man magkahadlok ang mga tao. Yes. Ore ka dyan, may tama ka dyan. Si Sherilyn Oro Javier na nagamonitor diri sa aton sini nga pagpangalat. Balik kita, dugang ang Action Balita pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ako si Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan,
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
Action Radio Philippines, Standard Time, last size 1. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Maya po nila sa kay Cherry kag Nonoy Duario and Kids sa Barangay Mao Ciudad sang Bago. Kamusta nila si Maninay Diding Sumatraman para sa may Hacienda Rupina, Barangay Alianza, Bago City. Pinahidlaw ko kay Maninay Diding Sumatra. Sa mga Sumatra family nila, kamusta kamuda? Sutel gini si Atornino Kasin Bulba Atorniro di Sandigan mo sila niya may ara pare nga extra large nga kondom. Sobra ka naman ni Moya Atornino Kas involved Atorniro di Sandigan. Sutel gini migo ko mo. Ay, wala ko panahon sa ato sa napabalagad. Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation magkatako pinitiboryo. Balik ini buwas Sabado. Upod na sa iyo regular anchorman. Ato sa rin nga mga patrol na unit reporters in action. Nga nagpalagad karon nga hapon. Action! Arta Hupon with Action Eddie Naboso. Ato nga mga technical partner sa studio ay broadcast engineer Nelmar Madera. Pwede kay IT expert Sir El Rey Dutilios. Transmitter control tower sa Malakay Talong Surat Sagbago. Broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hidevaya, ang inyong regular ang korman sa siringa palatuntunan, talos lang ako dito temporaryo, pero itaray kita karon na alas 10, tuto balas 11 Action Night Patrol Program, Friday night na edisyon. Ako naman si Action Eric Magbarwa, salamat kids sa inyong kapapamati. Standby na sa Action Balita Evening Edition, upod sa kay Action ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Mabigat na. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action